May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kay mananto sa Keka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Job order worker sa Isabela nagrally sa Guasang Administrative Office bangod wala maswelduhan. Vax card kag espas na lang ang kinahanglan sa pagsulod sa Negros Occidental kag Bacolod City. 12 na ka mga tawo ang nadakpan nga illegal nga nagahaboy sa basura sa Bacolod. Drivers ng panel van patay matapos tiruhon sa Bago City. Kag sa Good Vibes, Bacolod Central Market bagsakan sa mga native nga produkto sa Negros Occidental. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may 12 tanan ka mga persona sini nga bulan sang Pebrero ang nadakpan sang Task Force Disiplina nga illegal nga nagahaboy sang basura. Sa video nga kuha sang Task Force Disiplina, may isa sila kalalaki nga ginsita kay nagaula sang basura sa may sapa sa barangay Takuling. Sang ginpamangkot ginsiling sang lalaki nga nasuguan lang siya sang taga Ako Housing sa Alihis sa Bacolod. Dira niya kuno ginula ang basura kay ang iban dira man nagaula sang basura. May netizen man nga nagpadala sang sini nga video sa Digicast Negros sang aktual man nga pagaula sang basura sa sini nga Taytay sa may Nara Extension sa Bacolod. Sinako-sako ang ila ginaula sa sapa. Sunod sa Task Force Disiplina, may 12 na sila tanan ka mga persona nga nagkaladakpan sa akto nga illegal nga nagapilak sang basura sa mga bakante nga lote sa highway kag sa mga suba. Ginhatagan ini sila sang first warning kag sa tion nga madakpan niwat, multahan na sang 500 pesos. Kung magsige pagid, sarang mapasakaan sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Padayon ang paglibot sang task force para mag-monitor sa mga illegal nga nagapilak sang basura. Sa number 9, masobra sa 18 pesos ang average kisaka sa presyo sa baboy sa District 2 sa probinsya. Sa weekly monitoring sa Provincial Veterinary Office sa mga sudad kag Banwa sakop sang District 2, na-record ang may pinakamadako nga saka sa presyo sa baboy sa merkado, 18 pesos kag 33 centimos ang average nga saka sa February 14 nga monitoring report, 248 pesos and 33 centavos ang average nga presyo sa kada kilo sa baboy sa District 2. Sa District 4 naman, 15 pesos ang average nga saka sa kada kilo sa baboy. 265 pesos naman ang average nga presyo sa kada kilo sa baboy sa District 4. Sa duha ka mga distrito, na-record ang tuman nga saka sa presyo sa baboy sa merkado. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Rinante Dicena, gidalantaw nila nga posible ang supply sang ginihaw nga mga baboy sa among mga distrito ang manubo sa natungdan nga tion. Isa man sa ginalantaw ang pagsaka sa produkto petrolyo. O kung isa man sa kinalantaw ang pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo nga nagaapekto sa gasto bahin sa pagtransport sang siningang mga produkto. Dugang pa ni Dicena, nagsaka man ang presyo sang feeds, samtang sa 3rd District naman namutikan ang 3 pesos nga saka sa presyo sang dressed chicken. Sa number 8, active COVID-19 cases sa Negros Oriental ang masobra sa 200 na lang. Pagsugod sang bulan sang Pebrero, nagsige-sige ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental. Pero matapos mag-peak sa 1,600 active cases, nagsige na ang pagpanaog sang kaso tubtub karon. Sa latest data sa Provincial IATF, 231 na lang ang active COVID-19 cases sa bugos nga probinsya. Nag-record sang 40 ka bag-o nga kaso kag 286 new recoveries kahapon ang probinsya. 4 na lang ka LGU ang may masobra sa 20 ka active cases. Ginpapanaog naman sa Alert Level 2 ang Negros Oriental tubtub sa katapusan sang bulan bangod sang pagnubo sang kaso. Samtang nagapanaog naman ang kaso sang COVID-19
COVID-19 sa Negros Occidental, kag Bacolod. 1,990 na lang ang active cases sa Negros Occidental nga may 32 ka new cases kahapon, samtang 757 na lang ang active cases sa Bacolod nga may 12 new cases kahapon. Sa number 7, mga patalong kag cellphone na recover sa Greyhound operation sa Metro Bacolod District Jail. Nagpatigayon kahapon sa Greyhound operation kung surprise inspection ang mga katapos ng Bureau of Jail Management and Penology sa Metro Bacolod District Jail kung sa diin na-recover ang mga nagkalain-lain ng mga kontrabando. Kabahin sa mga nakuha sa operation ang mga kahoy, sigarilyo, charger, baraha ag iban pa. Pero ginakabig nga major nga mga recovery sunod sa BJMP amo ang improvised weapon, mga kutsilyo kag 3 ka cellphone. Damlag pa, ginpahayag ni Police Station 8 Chief Major Jory Puerto nga may nakuha sila nga impormasyon angot sa pagtransak sa pila ka mga nadakpan sa babast operation kag ila ginatransaksyon ang yara sa sulod sang MBDJ. Isa ini sa mga rason sunod sa kay Attorney Jairus Duhelio, spokesperson sa BJMP Region 6, nga gin-prioritize ang Greyhound operation sa MBDJ. Ila usisaon sunod sa kay Duhelio kung bala may mga transaksyon gid man base sa na-recover nga mga cellphone sa sulod sang jail. Ila ini nga gin-turn over sa PNP agud mapaidalom sa digital forensics. Sa number 6, lalaki patay matapos ginluthang sang iya nga kaingod. Bangod lang sang baisay, ginluthang sang iya mismo kaingod ang biktima nga si Rene Campos kagabi sa Purok Riverside sa Barangay Banago sa Bacolod. Sunod kay Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station 3, yara lang sa gwa sang iya nga balay si Campos sang mag-abot gikan sa trabaho ang suspect nga si Gerson Ansola kag sila ang nagbaisay nga nagresulta sa pagpaniro. May daan na sila nga dumtanay suno sa pulis. Nagsungka man kaina sa Police Station 3 ang suspect. Sa number 5, driver ng panel van patay sa pagpaniro sa Bago City. Patay ang 34 anyos nga si Danny Boy Solina matapos gintiro sa kahapon sa barangay Balingasag sa Bago City. Sa investigasyon sa Bago City PNP, nagadrive sa iyang van si Solina sang iya nakita sa kilid sang dalan ng suspect nga si Roque Vinco. Sunod sa pulis, ginkompronta sang biktima si Vinco bangod sila ang nagadumtanay na nga daan bangod sang away sa duta. Naglalisay ang duha kag gintiro sang suspect si Solina nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Nagpalag yung suspect nga karon padayon nga ginapangita sang PNP. Sa number 4, 61.54% sa target nga mabakunahan sang Negros Occidental ang nakabaton sang at least 1 dose sang bakuna. Sunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, ang pagbakuna sang 1,291,349 sang at least 1 dose ang improvement gikan sa 1,274,303 nga nabakunahan sadtong Pebrero 6. Sa February 12 nga report, 55% sa target population ang fully vaccinated. Sa amuman nga report, duha lamang ka local government units sa Negros Occidental ang naka-fully vaccinate sa masobra sa 70% sang ilang nga target. Iniamo ang La Carlota City kag Cadiz City. Sa number 3, nagakaigo gid na mga amat-amat na nga magbalik sa kinaandan. Inisunod sa kay Provincial Consultant Albi Benitez. Dapat mahangpan sa mga pumuluyo nga hindi na madula ang COVID-19 kag dako nga bulig ang bakuna agud to makabalik sa normal ang pangabuhi sang tagsa-tagsa. Sunod sa kay Benitez, ginalantaw nga ang transition gikan sa pandemic padulong sa endemic. Ang mga theme parks kag ang iban nga mga lugar nga ginasayo sa mga tawo ang dapat nga magbalik na. Sa pagbulog diri kag kadungan sa pagpatigayon sa pediatric vaccination sa 5 to 11 nga age group, libre nga ticket sa Magic Land ang ginatanyag sa mga magapabakuna. Paatag ni Benitez, wala labot nga ini ang pagpakita sang suporta sa mga nagapabakuna. Pagpakita man ini sang tikang nga pagbalik sa normal karon nga yara na sa alert level 2 ang Negros Occidental. Nagapati man si Benitez nga nagakaigo nga dulao na ang curfew.
No? We are now given more flexibility to accept customers or clients or mga masulod sa theme park. And I think we should also start going back to how we used to live. A normalcy nga kabuhi, tama-tama na ibalik. No? I think this is the tail end na sang pandemic and ginastoryahan na gani ang shift from a pandemic to an endemic. In other words, batunon ta na nga ang COVID hindi na madula. It will be part of our daily lives. Sa number 2, vaccination cards kag espas na lamang ang kinahanglan sa mga fully vaccinated individuals nga magapadulong sa Negros Occidental bisan paggikan sila sa Alert Level 3 areas. Base sa panibag-o nga executive order nga ginpirmahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kahapon, vaccination card kag espas na lang sa karon ang requirement para sa mga fully vaccinated individuals sa pagsulod sa Negros Occidental. Nalakip na diri ang mga gikan sa Negros Oriental. Unrestricted o kun automatic approval sang espas. Ini ang nagalakip man sa mga lugar nga bisan yara pa sa Alert Level 3. Si Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang nagpagwa man sa executive order nga nag-require sang vax card sa mga fully vaccinated travelers nga magasulod sa Bacolod. Ugaling nag-require sang espas ang Negros Occidental, himuon man sa Bacolod nga unrestricted o kun automatic ang approval sini. Parehos na nga napaidalom sa Alert Level 2 ang Bacolod, Negros Occidental kag Oriental Negros. Sa mga wala pa mabakunahan naman o kun partially vaccinated, gina-require naman nga magpaidalom sa antigen testing sa pag-abot sa Bacolod Silay Airport. Libre ang test. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga job order workers ang Banuasang Isabela nagrally sa Guasang Administrative Building para ipanawagan nga pirmahan na ang budget para maswelduhan na sila. Sa video kag litrato nga ginpadala sa DigiCast Negros, nagpanawagan sila sa Sanggunian Bayan nga pirmahan na ang budget. Nakabutang sa mga placards nga sila ang gutom na. Humalin sa Enero suno sa ila, wala sila nakabaton sa sweldo. Suno kay Vice Mayor Renato Malabor, wala pa naaprubahan sa konseyo ang budget, bangod nga madamo pa sa mga requirements nga ginapangayo kag wala pa mahatag sang executive. Ehemplo diri ang list of contract para sa mga job order. Suno kay Malabor, ini ang magapat-od sang paggamit sang pondo kag kanamuon man sang igahire nga JO workers. Tubtub nga maaprubahan ang annual budget, hindi sarang makarelease ang sweldo para sa mga JO workers suno sa kay Malabor. Kung matabugid man nga ma-reenact ang budget, sarang magamit ang pondo pagkaligad pasang 90 diyas. Suno kay Mayor Irene Montilla, October 15, 2021 nila na-submit ang budget kag kompleto ang rekisitos kag ini ang gincheck man gani sang SP Secretary. Ang ginapangayo sang SP Subong, wala labot sa annual budget. Ang gusto nila matabo suno sa kay Montilla, amo kami ma-audit nga hindi man trabaho sang SP. Pila sa mga apektado sa karon tungod nga wala ginaprubahan ang budget, amo ang hiring sa mga consultant. Iban nga function sa Banwa, bangod nga sa ila na devolve ini. Kaginalantaw nga ang epekto sa mga development projects sa mga barangay. Sunod sa kay Montilla, may mali siya ang among lihok kag may lamod politika. Sa nagligad nga tuig, natabo man ang delay sa sweldo sa mga JO kasunod man sang issue sa budget para diri. May 430 to 440 ang JO workers sa Banwa sunod sa kay Montilla. 19 million ang budget para diri sa 2021 budget sunod sa kay Malabor. Ang mga problema sa kultihal, ma'am, kaya payo sila sa list na of contracts kasi syempre sila man ang ga-approve ng budget. Ang problema nila, ma'am, kaya hindi maghatag ang mayor's office. Isa na sila payo nila to approve the annual budget para maka-check kung sakto ang hatag na naisa ko na po sang Budget. pastang para sa JO. Kaya pa kayo sila sa lista sa kontrata at hindi mo katag ang mayor's office. Amo nang isapagin sa mga requirements na pangayo nila. Nga wala na comply hasta subong. Oo, lipas ng last year. So they keep on calling committee hearings, calling our department heads, and I tell my department heads, go. Liwat-liwat man na ang questions. They keep repeating the same thing. The whole
delaying process. It's like they've taken hostage our budget and require us to bend over for them. That's not anymore fair. It's obviously politics. It's practically malicious. Sa Good Vibes, kung magsilingan native products ang Bacolod Central Market, ang bagsakan sa mga native nga produkto gikan sa iban nga mga banwa kag syudad. Kumusta bala ang negosyo dito? Yaring report ni Romeo Subaldo. Sang sano ang ulihin mo sulod sa Central Market sa Bacolod? Kung diri ka mag-agi sa entrance sa may Gonzaga Street, sugataon ka sa mga native nga mga produkto. Nakahibalo ka mo bala nga ang ini nga mga bags ang himo sa Calatrava, ang iba naman himo sa Escalante City. Tanan nga makita mo nga native nga mga produkto nga gina-display gikan sa nagkalain-lain nga parte sa Negros Occidental. Ang iban gani gikan pa sa Cebu. Kilala diri ang Central Market halin sa mga basket, banig, paypay nga silhig, kalo, kuyab, higot kag native nga mga brutangan sa suga sarang makita diri. Ang amay ni Jose Barredo Jr. ang una nga nagbaligya sa mga native nga mga produkto sa Central Market. 1950s pa sila diri. Sa pagbaligya sa mga binangon, mga higot, guma kag iban pa nga mga kinahanglan sa sulod sang balay, napatapos sila sa pag-eskwela sang ilang nga amay. Nagsugod siya sa 25 pesos nga kapital sa negosyo. So sa pag-intindi ko to 25 pesos to ang gin-loan out sang tiya ko sa iya magulang sa akong Iloy. Oo. Nagsugod siya sa mga scrap na mga Sa 25 pesos, ha? Ang buto nga tayo, dako na siya, sir, galing. mga mid-50s, siyempre dako na iya. Oo. Parang ko nagsugod na siya sa mga iron product la, mga binangon, amo na. Ano mga mo niyo? Sa una, halos tanan, diri nagabakas ang kinahanglanon sa sulod sang balay. Pero sa panahon kuno subong, imported na nga mga produkto ang ginapangita sang iban. Yung mga sa una yung kumbaga nga negosyo ko Central Market, yan negosyo na giging atuod ng Central Market na giging. Oo. Isubong yung kadamo na kompetensya, may Taiwanese na, may Korean na. Dili mismo sulod. Sa guway. Sa nagwada. Gani, amat-amat nga nagakapatay ang local businesses. Pareho sa mga magagmay nga mga mangunguma, apektado man sila sa pag-import sa mga produkto. Dako tani nga bulig ang subsidy gikan sa gobyerno para sa pag-survive. Pero sa gihapon, padayon na sila sa pagpaningwa. Buhi-buhi ka lang may enough lang nga makabakal ka sa imo nga day to day. Kabayad ka sa mga bills mo da. Mga da. So sila nga maka builogid kami masend mong kabataan mo sa Manila nga mga school. Forget about it. Hindi nakasarang. Hindi na. Gani, dakuin nga bulig ang pagsuporta sa local products. Kung nagasuporta sa parehos nila nga mga negosyante, nagabulig man ini sa mga tagagwa sa Bacolod nga naga-deliver sa ilang mga produkto diri sa Central Market. Pilaman gurubang sa ito, nakabakal sa mga project ng mga native, no? Sa Central Market. Galing may amo ganang negosyo, no? Survival of the fittest. Basta may mag-abot na yung kompetisyon sa imuya, kinahanglan mangita kagit sa pamagi nga makasurvive ka man. Kagani mo nila panawagan nila, Barb, para makapadayon sila sa pag-survive, support local tani. Oo naman, gipushing ta na yan. Support lang ka. Kaaga mo itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balaan sa gagik-sakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.